Mga puso, aninian, tikik and tayog sang magnitude 4.8 nga linog kay nasangaga. Porsyon sang pader kag altar sang simbahan sa Aninii naguba bangod sang linog. Ining itutukan ni Zen Kilantang. Makitaan sa CCTV video ang pag-uyog sa mga salakyan bangod sang naeksperyensyahan nga magnitude 4.8 nga linog 7:16 kaina sang aga sa Aninii, Antique. Sa isa ka video nagkinarankaran ang mga tao pati ido pagwa sa ilang mga pamalay kag establishmento. Naglapta naman ang appliances, cabinet kag iban pang gamit sa sulod sang balay. Natumba man ang motorsiklo bangod sang kabaskugon sang linog. Diri sa St. John Nepomuceno Parish nakitaan sang litik ang mga pader, choir loft kag altar sang simbahan. Temporaryo anay nga ginpaiway ang misa bangod sang kahangawa sang parokya. Suno kay Willie Amar, chairman sang Parish Pastoral Council, tuman ang kahadlok nila sa mabaskog nga linog. Dako gid ang impact sang linog diri sa among simbahan kag diri ka pangasubok kami subong kang sitwasyon. Siyempre, hindi namon balaan kang anytime bay nagalinog. So, basi may time ba lang nga magmisa kami, may misa. So, delikado ang sitwasyon. Ginpadulungan na sang MDRRMO ang simbahan agud matsekyar ang apektado nga porsyon. Wala naman sang may na-record nga dako nga halit nga ginbilin ang linog sa Aninii. Ginkansela naman ang klase sa tanan nga buluthuan. Sa datos sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Antique, nabatyagan ang Intensity 5 sa Aninii. Intensity 4 ang nabatyagan nga pagtayog sa Tobias Fournier, kag Intensity 1 sa San Jose, Antique. Suno sa PHIVOLCS, tectonic ang linog nga tugas sang paghulag sang fault line. Punsyo doon na nagtayog o naghulag ang fault line dito. Ang iyang epicenter sa dagat, pero hindi siya maka-trigger sang tsunami, kaya ang iyang medyo lago gawa ka 2.8 lang. Maka-trigger siya sang tsunami kung ang iyang magnitude is 6.5 and above. Ginapahanumdum naman sang PHIVOLCS ang mga residente nga padayon nga mangin alerto sa tanan nga oras ilabi na kon may linog. Upoy Kirumal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.